Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule, ang pinagkabayo kag pinaka-epektibo. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa papangalagan sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 23, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Isa pa ka preso nga nakapalagyo sa NODJ na dakpan. Hall of Justice, isa sa patigayunan sa COVID-19 vaccination. Sa mga nagapanguna nga balita national, kabataan, liwat dumilian nga makagwa sa puluyan. Samtang Malaysia kag Thailand, ginpaidalom sa travel ban. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:13. Detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live, si Sir Alex Montesa, mayong gabi. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, mayong gabi man. Pakitamiyaw lang kuno kay Ma'am Vanessa Mayo with Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Kay Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob kag kay Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Salamat gid. Ma'am Yvonne Butcher, mayong gabi dan sharing happy weekend kuno. Salamat. Si Ma'am Christine Menyas Villalobos, mayong gabi man. Sakay Miss Athea Kim Eriman, good evening. Sakay Christopher, anong wayong buenas noches. Sakay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira sa imo. And happy Friday kuno na dira sa my Rochester, Minnesota, USA. Salamat gid. Sakay sige. Si Sir Mario Bacauco Irad, mayong gabi man. O kag katamyaw pagiging ni Sir Alex Montesa, si Sir Noel Amar, kag si Ma'am Jean Oisisar, and also sa kay Sir Melly Oligo. Sige, salamat ngayon sa mga ka-action naton nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live. Oh, sige, sa mga ka-action by the way naton, panumdum sa liwat ha, na ang aton balang nga SAP promo naton sa mga ka-action naton.
from time to time monitor lang kamo kag ti syempre kung ano mga mechanics i-check nyo dira sa may amon iya nga Facebook page, no? Kaya nakapin ina dira ang Aksyon Radyo Bacolod page. Si Ma'am Fatima Tubil, good evening man, kag salamat iya sa pag-monitor. Standby sa aton nga mga ka-aksyon para sa aton iya nga local news. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:20, kay karon sa ritanya sa nga mga nagapanguna nga balita lokal. Nadakpan sa otoridad si Francisco Ipogon las 5 kay nasang aga sa sitio na Bilog Barangay Amuntay, Banwa sa Minalbagan. Sa manumduman si Ipogon, isa sa 5 ka mga persons deprived of liberty ay nakapalagyo sa Negros Occidental District Jail sa tung Hunyo 29. Sa naibaluan, ang lead unit sa operasyon among Provincial Intelligence Unit sang NOCPO, kaupod ang Binalbagan kay Isabel
Isabela Municipal Police Station, 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, kag STAR team sa Bureau of Jail Management and Penology. Sa karon padayon pang papangita sa isa pa ka nagpalagyo ang ginkilala naman sa kay Alejandro Montoya. Angot sa balita, ginapalayag ni Binalbagan Municipal Police Station Officer in Charge Captain Ilende Rebosquillo nga mismo ang himata ni Francisco Ipogon ang nagpanugid nga yara siya temporaryo nag-estar sa iya maugangan sa sitio na bilog sa barangay Amuntay, Banwas ang Binalbagan. Suno kay Rebosquillo sa barusang kaagahon sang nabato nila ang impormasyon nga yara sa lugar si Ipogon rason nga higangot sila sa iban pa nga unit sang kapulisan sumugman sa Bureau of Jail Management and Penology agud makapatigayon sang surveillance. Sang nakompirmar nga si Ipogon gidayon sila nagplano kag nagpatigayon sang operasyon las 5 kay nasang aga. Nagresulta naman sa pagka-aresto sini. Suno kay Rebosquillo, hana pa kung tani nga magpalagyo si Ipogon apang ginpalibutan na sa mga otoridad. Si Ipogon ang natalanan naman ibalik sa Negros Occidental District Jail subong adlaw. Sa iban pa nga balita lokal, gindeklarar nga patay ang magamay sa aksidente sa National Highway sa Purok Matawhay, Barangay Binicuel, Syudad San Calan, las 5 sang aga Biyernes. Ang napatay isa ka pastor, nga ginkilala kay Roberto Sabio, kag bata sininga 17 anyos. Tanan pumuluyo sa Banwas sang Kawayan. Ang mga pilaso naman ginkilala sa ilananday Clemente kag Nelia Nueva, sumuman Romeo Olmido. Suno kay Police Lieutenant Dennis Melgarejo, ang Deputy Chief of Police sa Sangkaban PNP, naglikaw ang panel truck sa nagaparking nga motor kag nadulaan sang kontrol. Rason nga nagdiretso ini sa kapihan. Dugang pa ni Melgarejo, posible madasig ang dalagan sang truck, subuman madanlog pa ang dalan kag likuon ini nga porsyon. Magadulong kunta na isang ukay-ukay ang mga biktima. Ang driver nga si Arnold Brillantes nga taga Tubangas, probinsya sang Iloilo, agyara karon sa kustodiya sang Kabankalan PNP. Sa dugang pa nga balita lokal, natalana nga magapatigayon sa COVID-19 vaccination activity buwas nga adlaw sa Maysang Hall of Justice ang lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod. Suno kay Vaccination Center Committee Head Councilor Inesito Novero, liwat sila nga magpatigayon sa final inspection sa mga lugar o kung liwat sila nga nagpatigayon sa final inspection sa mga lugar kahapon nga adlaw, agud di pa siguro nga may nagakaigo nga preparasyon. Dugang pa ni Novero, ini nga lihok sang syudad nagatuyo nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine ang mga empleyado kag mga West nga padayon man sa paghimo sa ila trabaho sa pihak sang padayon nga pamahog sang COVID-19 pandemic. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:24. Una sa balita, una sa aksyon. Ugali ang pag-inom sa kadadlaw sang Santon Plus Gold.
Ronald Becerra, hambal yung mayong gabi action naga-monitor lang ko diri sa San Agustin sa Romblon. Greet niya lang ko no asawa niya nga si Juliet dira sa may Astom 3. Salamat gid. Sige. Si Sir Melly Leonigo naga-monitor naman. Sa kay Sir Ernest Paul si Mirasol III, action and good evening, naga-monitor ko diri sa may Paranaque. Si Love Mirasol, Tata Mirasol, Kaglangging Mirasol, good evening sa tanan nga nagapamati. Sige, salamat. Si Hil Javier, mayong gabi man, kag salamat sa pag-monitor. Sa kay Ma'am Ana Sinoro, ginagreet niya gali si Father Amber. Sige, salamat. Si Ma'am Aida Alunan, good evening. Ma'am Homa Lumena, mayong gabi man. Kag sa kay Ma'am Jean Hisugon, mayong gabi. Okay, sa mga naga-monitor gali sa sa mga members ng Energy Fans Club, sa ila dira ni Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, sa ila President, si Dennis Richard Tibor Roma, sa ila man nga Vice, si Regent Tan Villalon, kag sa kay Anthony Jones sa Villa Ceblano, sa may Kawayan, and also sa kay Sir Michael Season o si Pare Mia Jonathan bago man sa ko no nakapa-vaccine na kanami to sa iya nga post no Pfizer itong iya ramon kay na tinaka luckily di no kay ti syempre bulig man na sa aton iyang local government unit balang makitaan man sang tawo nga damo na ang handa iya nga magpa-vaccine. So isa man kita asa nagbaton iya sang COVID-19 vaccine ang iyaka Johnson & Johnson. Okay. Si Ma'am Angela Liarte gayon dato, mayong gabi man. Naga-monitor siya from Barangay Tutong. Bangga Tutong sa Barangay Filisa. Sige, salamat gid Ma'am Angela Liarte gayon dato. Kag siban pa naton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa subong iya nga gabi. Halong kamuha, maulano ng shampoo subong. Hindi mapaktan kung kaisa basi going pa lang kamo papuli, naga-monitor kamo Facebook Live. So halong-halong gid. Sige, God bless everyone. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Una sa aksyon! Kag sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita national, liwat nga dumilian ang mga kabataan nga makagwa sila puluyan bangod sa pamawag sang Delta variant sa coronavirus. Suno kay IATF Head kag Health Secretary Francisco Doc III, maging kasugdan sang task force nga suspendihon ang Resolution 125 nga nagatugot sa mga kabataan. Kung nga wala nagatugot sa mga kabataan,
edad 5 ka tuig pasaka nga makagwa sa mga lugar nga napaidalam sa General Community Quarantine kag Modified GCQ. Ging klaro lamang ni Duque nga ang local government units amo ang may final say kung ano nga age group ang dumilian nga makagwa sa ila lokalidad. Dumili ni Presidente Rodrigo Duterte ang travelers gikan sa Malaysia kag Thailand bangod sa narecord nga kaso sang mas makalalaton nga Delta variant sang coronavirus. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, desisyonan sa Presidente nga ilakip ang Malaysia kag Thailand kag ini ang ginalakipan nga ukon sa mga may travel history sinasambit nga mga pungsod sa sulod sang 14 ka adlaw. Dugang pa niya Roque, epektibo ang travel ban halin Hulyo 25 tubtob 31. Ging klaro man ni Roque nga wala malakip sa ban ang mga overseas sa Filipino workers na sakay sa repatriation flight. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Hindi mag-untat si Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa pagduso sang 10K ayuda bill. Sunod kay Cayetano, handa siya nga pangaluyagan ng Malacanang ka mga kaupod nga mamarida sa pagbalik sang sesyon sa Kongreso agud mapasar ang dugang nga financial assistance. Nanawagan si Cayetano sa publiko, partikular na sa mga vlogger nga magbulig sa pagduso sang bill nga magahatag sang kwarta nga ayuda sa kada pamilya nga Pinoy nga mas naapektuhan sa pandemya. Kumpiyansa ang mamalidha nga hindi inipag-idalok ni Presidente Duterte ilabi na kung nakitaan sini nga may kuhaan man sang pundo. Una genswesyon ni Cayetano nga makaangkon sang 4% mandatory saving para masuportahan ang 10K ayuda bill. So to answer your question directly, we will do anything and everything possible. Liligawan talaga natin ang Senado at Malacanang. And humihingi ako ng tulong sa publiko, no? Lalo sa Facebook page ng Congress, ng Senado, ng ating mga Pangulo, ng mga vloggers na pinapakinggan ng ating Pangulo. Ako ay naniniwala pag nakita niyang may pera naman at feasible ito, hindi niya ipagkakait sa mga ating kababayan, sa bawat pamilyang Pilipino ito. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:33. Kag inyo ginpamatian na kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita, diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Hulyo 23, 2021. Sa liwatang inyo tag balita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.